Tatlo pa lang ka oras matapos gitsug alaw ang 2025, naglanding sa ospital ang 60 anyos nga si Edwin Almorade. Mga duha na kabulan nga may ginabatsyag si Edwin nga dugay na kumus ang iyang dughan. Pensar niya anay sa right side ang nagasakit, kani wala siya magpinsar nga seryoso na gali ini. Ginahaplas-haplasan niya lang inisang balanyos. Pero las 3 ang kaagahon sang January 1, 2025, malugtulog na sila matapos mag-celebrate sa New Year. Hindi siya makatulog kay kasakit na gidkatama sang iya dughan. Gain pahibalo niya na ang iya nga pamilya. Ano nila sa alas 3? O mga alas 3. Tapos? Mga tulog na kami. Singko na pala sa mga matiyag ko yaw. Pamalas ako. Masakit, mas sobra na siya kasakit. Sa normal Nagamat-amat sakit. Daw ginakumos na. Pwede ko lain nagidyaw. Sige ko sa wao. Di pa tawag ng mga bata eh. Umuting tawag na yung mga konsang ambulansya. Di timing mo kayo naaraman. Sige ka, aram dayon. Gin-heart attack siya. Una, sa lain pa siya nga ospital gindala. O galing, wala sang pasilidad para sa heart, gani ginsaylo siya sa Riverside Medical Center. Pag-abot sa Riverside, ginexplikar na sa iyang nga kaso. Ginhabalan siya nga may proseso nga himuon sa iya. Wala na siya nagpamalabag. Sunod sa cardiologist nga si Dr. John Patrick Nang, ST elevation heart attack ang natabo kay Edwin. Sa duha ka klase sang heart attack, mas delikado nga heart attack ang natabo kay Edwin. So, there are two types of heart attack. So, one we call na non-ST elevation, one is ST elevation. Both heart attacks are dangerous. Delikado gid sa iya. But unluckily kay sir, and it happened sa January 1 did, si Sir has an ST elevation which is a more dangerous nga heart attack. Dahil ginakinahanglan siya paidalom sa coronary angiogram kag angioplasty as soon as possible. Barado ang isa niya kaugat sunod sa kay Dr. Nang may complete blockage ini. Oras ang ginalagas. Maswerte siya kay gilayon siya nga na-transfer sa Riverside kung sa diin sarang ma-perform sa iya ang kinahanglan nga procedure sa iyang heart kay mayara diri sa catheterization laboratory ang Riverside. Dealing with a heart attack, especially ang mga ST elevation nga heart attack, time is an essence. So, the faster we revise or the faster we do the angioplasty, the better ang iyang outcome. Which is, like I said, lucky man si sir kay tungod nagsugot siya immediately. Then after that, na-revise namon or nabuksan namon ang baradong ugat. Istorya ni Edwin, may animo siya samtang gina-perform ang procedure sa iya. Away kita. Away ko ako tayo. Kasi ko ka pangamuyo gitu kay Lord yan. Singko lang, di ko po kaya. Sige ka na pangamuyo. Oo, way kuya ko na. Way katulak ka lang ko niya. Kaya kung gahambal kay Dok, si Dok, kasakit sa akin, nagkita Dok ka. Sige sir, kami na subong da manihar wala nagakuha. Kaya mayara magaling hindi sila nagakuha sa sulod. Kaya kami na subong. Samtang inoperahan, kami animo ka man. Oo, galang tapos TV. Natulog ko yan. Gilayon nga nabuksan ang barado nga ugat. Gani, napahagan-hagan ang mga komplikasyon. Wala na ginbuksan ang iyang dughan, may ginpasunod lang nga device sa iyang wrist. So, ang coronary angiogram, actually, it's a procedure siya, pero diri lang man na kami sa iyang right wrist. So, there's no like, ang iban din kulbaan, basi open heart, muna siya. So, ang kay Sir, we did it sa iyang right wrist lang gid. So, ari siya, amo lang giniinagyan namon. Dako man nga bulig para sa pamilya sa pasyente sunod sa kay Dr. Nang nga dako na ang PhilHealth coverage sa heart attack nga kaso. Kay kadako sang diskwento nga ilang nga nakuha. Sa subong medyo dako gid siya nga bulig sa patient because the procedure itself is costly eh. Dako gid iya nga dako gid iya nga dako ang cost niya for this procedure. Pero with the recent PhilHealth, makadako-dako gid nga bulig sa for the patient. Nakibutan lang si Edwin nga dugay-dugay, ginabala na siya nga tapos na ang procedure. Okay na siya. Wala lang kuno may natabo sa iya. Amo na giniyambal doktor bagong heart mo ba? Sa 2025. New heart. Ani kadlaw lang ko sa iya, aram singko amo ganito. Ginatang nilog gyapon sa akin gin kaluyan yaman ko. Singko ay way makuga ko pa uli din man ko tay okay lang. Natanan ta singko sa kalibutan. Amo gani singko kasi amo
Kambal si doktora, sige may purpose ang Ginoo pa sa imo gurod nga ginamo ka na. Para kay Edwin, dako nga bulig nga may amo sining kapasilidad sa Riverside nga gilingon siya nga napaidalom sa operasyon, ilabi na nga oras ang ginalagas niya. Para sa iya, sa New Year, natagaan siya sa new life. Subong, mas magahalong na gid siya sa iya nga mga ginakaon kag hindi niya na pagkalipatan nga imno ng iya nga maintenance para sa iya nga high blood pressure.